Liwat nga nagpanugyan sa publiko ang provincial government nga padayon nga sundon ang mga ginapatuman nga mga health protocols ini matapos nga nadugangan ang kaso sang COVID-19 Delta variant sa probinsya sang Iloilo. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Attorney Suzette Mamon, Provincial Administrator, ginkumpirmar sini nga may nagdugang mga Delta variant cases gikan sa San Joaquin, Alimudian, Pavia, Santa Barbara, Banate, Oton, kag Concepcion. Suno pa kay Mamon, bulan pa sang Hulyo sang na-detect nga nagpositibo ang mga ini sa virus, apang sang damlag lang na ibaluan nga carrier ang mga inisang mas makalalaton nga variant. Dugang pa ni Mamon nagapadayon ang pagpatigayon sang contact tracing agud nga mahibaluan ang ginghalinan sang virus kag kung mayara pa sang iba nga nalatnan. Samtang naibaluan nga nagdangat na sa 18,023 ang kabugusan nga kaso sang COVID-19 sa probinsya sang Iloilo, kusa din 163 ang new cases, 3,042 ang active cases kag 476 naman ang napatay bangod sa virus. Oo. Ang regarding sa Delta variant, no, may kita na advisory halin siya sa BOPs, no? Regarding sa na-detect nila na variant in addition sang figures, no, na forward sa aton. And we are referring to the towns of San Joaquin, Alimudian, Pavia, Santa Barbara, Banate, Oton, Concepcion. Of course, this is based on data ang ginahambal natin subong. But then, whether not it is Delta or any other variant, ang importante, no, we heightened our health protocols, meaning i-comply din natin strictly ang aton pagmaskara, ang aton pag-face mask, pagpanginaw, pag-disinfect, no, and social distancing. And number two, let us take advantage or take the opportunity na magpapakuna na ay sige-sige na ang abot ng aton nga mga vaccines, no? Balita gikan diri sa probinsya sang Iloilo, ini sa kabanderang Victoria kasala nagabandera sa mato ni serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera.